Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi aksyon, Brian, no? Kag sa aton mga listeners, ari atag naton lakat sang aton nga timpo sining gabi. Aha. Webes kita karon Oktubre 8, tuig 2020. Ang nagapaulan di sa aton sa gihapon ang southwest monsoon o kon habagat nagaapekto sa nakatungdan nga bahin sang southern Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao, while ang low pressure area nagpabok na inisyalin sa Camarines Norte, ari na siya 85 kilometros sa nakatungdan, nabagat na nakatungdan sang Calapan City, Oriental Mindoro. Aha. Kag-ari siya karon sa coordinates naton sa 13.0 degrees north kag 120.5 degrees east. Ang weather condition naton nga nasakupan sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob amo ni ang mga lugar sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, ang Mimarupang, Kabikulan, Kabugusan diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Nga halin ini sa low pressure area kag southwest monsoon. Aha. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region kag Cagayan Valley dito sa pinakapunta kung extreme Northern Luzon, ang ilang kondisyon may pag-uum-guum sa gihapon ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga mahinay kon manipis lamang nga mga pag-ulan. Halin ini sa northeasterly surface wind flow o kon amihan, nagaulot-ulot ng atong amihan. Kag may pagmadlos nga huyot sang hangin, magahalin namin na nasidlangan. Nagaapekto karon sa naminan sang Luzon nga may mabalod ang kadagatan, while ara sa kasarangan asang may pagmadlos man nga huyot sang hangin, halin ini sa nabagat na nakatunggan pakadto nabagat na nasidlangan o kon southwest to southeast makadyagan sa Kabugusan sang Mimaropa sa Kabikulan kag may magahalin naman na aminhan na sidlangan pakadto na aminhan nakatungdan o kon northeast to northwest influensya sa iban nga bahin sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang mahinay asa sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin, magahalin naman niya sa nabagat na nakatungdan pagadto sa nabagat na nasidlangan o kon southwest to southeast ang maka-impluensya diri sa Kabugusan sa aton sa Kabisayan kag Mindanao nga may makanay.
hasta sa kasarangan nga kadagatan. Mhm. So diri particularmente panahon sa aton lokal nga forecast magalumon sa gihapon ng aton kalangitan nga makabatyag kita sa may paglapta-lapta man nga pagtupa sang ulan. Mhm. Kag pagpanag-uob ang mag-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang lakip ng siyudad sang Bacolod kay kumayara kita mahinay. Basta sa may kasarangan lamang pagdupoy-dupoy sang hangin. Mhm. Magahalin niya sa nabagat na nakatungdan pakadto nabagat na nasilangan ukon southwest to southeast ang mag-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Pero ang kondisyon sa aton kadagatan kalmado sa palibot ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanay asa sa kasarangan lamang. Mhm. Ang pagduludapyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. Dugay-dugay. Mhm. Alas 7:15 nga gabi ang unas sa aton 0.5 metro ang kanabawon. Karon sa kagahon alauna 58, 1.6 metro ang aton taob, no. Alas 5:30 in punto sining hapon nagtunod siya ring adlaw makabutlak naman ni siya alas 5:32 buwas sa aga. Mhm. Ari kita gayapon 25 hasta 32 degrees Celsius o kon ara sa 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Mhm. Kamunay kabugusan sa ato nakatiyempo sining gabi. Yes. Bye. Aha, may kay kanay-kanay bye-bye ta Sir Gan para sa mga mangingisda naton. Layo siya, nga Escalapan, Mindoro, babaw-babaw na siya. Amo lang ni ang ginapaulan niya. Yes. Okay, luoy man ta sa mga isda naton nga pagpuli zero gid bangod sa balod bla. Taman ka kusog go. Sir Gan, salamat. Good evening. Sige, welcome. Yes, sir. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Kuman katawhayang palibot naton mga kaksyon, way man gini ka ulan dis Bacolod gid ah. Tulo tawhay gid pero kahapon ang buo sang ulan nagbaha ya sa area sang Inayawan to kagiban pa nga parte ya sa area sang Kawayan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Antes pantanan ng damak ako nantis pa naman ang tanan makaksyon na mga muyo kita nay kontra kay COVID-19 kagiban pa nga mga kalalatan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:07 na sa buong adlaw. Yari kita sa Webes. Ari na kita sa Oktobre 8, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon.radyobacolod.com.ph. Pwede man kamo ganay kabisita sa YouTube na ton. May araman kita sa Twitter account dira sa web bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. And sa aton sa mga texters, sharing numero 0938-225-5017 sa mga watchers naton. Ibutang lang dira ang inyong mga mensahe sa comment section kay hatagan tagi na sa hustisya dugay-dugay. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top-9 ang tak na siring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina-gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Hatagan tanay karon makaaksyon sa hostisya kag pulo-puluhon tanay isa ka pedicab driver nga naghimulos sang 21 anyos nga dalaga diri sa syudad sang Bacolod. Ari iyan din na niya kay gutom sa pandemya kundi minaniyak sa pandemya. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita makaaksyon atong nahitabo nga inaway sa area sang Kawayan nagligad nga adlaw nga ginkapatay sang magtiyo ang nakaluthang sang hinablos to ginhilway na sang Kawayan PNP matapos nga nag-lapse na ang 36 hours nga reglementary period mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Buwas nga adlaw may ara sang inistoryahanay base may ariglo nga matabo diri sa tunga sang pamilya sang biktima kag subong pamilya sang suspitsado. Aksyon Firing Line. Diriya sa Bacolod nga balita mga kaaksyon ang pinaka main issue karon diri nga ginaistoryahan sang halos kalabanan. Maka-ultimo man nga sahi sang tinuga diri sa Bacolod padulong sa Class A, B, C, D kag subong man mga negosyante Aksyon Oliver amo ini ang QR code nga ini. Aksyon Firing Line. Matapos nga daw damo gid ang nagkululumod ka nagtalalaas ang kilay sini kun nga daw ginapadali gid ini. Pila gid bala? Pila gid ang ari diri? Kaadlaw nga dapat naton hulaton. Aksyon Firing Line. Kay tindi mangani ka load ang iban di mangani ka rehistro dira ho kay nagatiyog-tiyog lang kay ang system hindi kasarang. Imagine mo kon pila ka thousand ang mag-load na dira pagkatapos do kadasig pa sa mga panahon kulang pa sa consultation. Why gid ideya ang tao nagatinanga-tanga lang kung ano ini. Sige lang kay ini why man taga go against ni kay pag nakita ko diri mayo gid nga bulig para sa contact tracing. The problem lang nga daw kakulang gid sa pagtudlo kag papahibalo sa publiko. Nga daw ginapadasig gid ang speedometer sa ni Action JM out. Aksyon Firing Line. Ano nilong baanay inis motorsiklo? Sa iban nga balita makaaksyon kasado na buwas nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod ang swab testing sa tanan nga mga vendors. Sino pa dang magpamalibad? Aksyon Firing Line. Kung magpamalibad ka, hindi ka matagaan sang market card nga ikaw na swab test natin kung why ka sang market card according to Mr. Ernie Pinida nagligad nga interview naton hindi ka kabukas ang imo sining nga baligya. Aksyon Firing Line. Sadya ni kay si Vice Mayor Elcid Familiaran Action JM nagkadto sa Burgos agon magpatag sa mga negosyante. Nagyawyawanay pa to kay may tao to naghambal iyang kawatan. Aksyon Firing Line. Hambal ni Vice Mayor sa hambal mo ngalan kung sinong kawatan nga ginatumod mo, hindi kay paglay palabay-labay lang. Aksyon Firing Line. Sadya ini, naglabot na sa politika hanay ang istorya sining swab testing kag ini si COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ang Bacolod, ari kita sa General Community Quarantine meaning magulang pa ni siya
sa General Community Quarantine o kon Modified General Community Quarantine. Pero nasunaran naton subong, kung ari ka mo rin bakulod, purti iyak na mo sa lakyan, no? Do ara lang kita ya sa normal gidyang sitwasyon. Ang new normal sa aton nga tinaka-face mask kita, naka-face shield kita, 50% ang pila ka mga pumuloyo nga dapat yara sa mga restaurant o di gani ara sa mga malls naton. Pero do ka normal na lang ang sitwasyon na, prangkang istorya. Action firing line. Balikan ta na karon ang iban nga mga detalye sa maka-aksyon ang iban nga balita diriya sa lokal sa Kapitolyo Provincial. Ariyo COVID-19 recovery rate sa Talisa yara na sa 75.6%. Pinakajutay na nga nagdugang sa positibo na ka-record subong nga adlaw. Action firing line. Good news man for Bacolod, good news man for Bacolod because as of today mga kaaksyon, ang positibo diri sa syudad sa Bacolod nagdangat na lang sa anom action JM. One day jet na lang, anom na lang gid. Ang positibo subong sa syudad sa Bacolod kag ang Yacanegros Occidental 27, no? Anom ang Bacolod. Balantayan tani matapos ang swab testing mga kaaksyon. Kay sigurado ko magtimbuok gini pro nagapangamuyo man ako. Nga kabay pa negative tanan ang swab testing gikan sa mga merkado. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, balikan taning balita lokal karon na masuroy-suroy tatuanay sa balita national. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang mga dalagko nga balita sa nasyonal ari ho, no? Ari kay ang gobyerno subong nagahangyo sa mga ginikanan nga dapat magpabakuna gid kontra tigdas, no? Tigdas o kon tipdas ang aton sini nga mga kabataan agod nga malikaw ini sa posible iya nga outbreak sa masunod nga tuig mga kaaksyon. Action firing line. Mayo man ang gobyerno naton kay duga pangamuyo sila isang outbreak sining tigdas next year. That's why nga gina-oblige, nga ginahangyo mga ginikanan subong nga magpabakuna gid, no? Sunod diri kay Presidente Rodrigo Duterte paagi man kay Attorney Harry Roque mga kaaksyon ang presidential spokesperson nga dapat hindi magkahadlok ang publiko ang mga ginikanan nga ipabakuna ang ila sini nga kabataan. Action firing line. Kon sa Tagalog pa subok na o kon may agi na o kon napamatud-an na ining bakuna kontra tigdas nga hindi delikado mga kaaksyon. Kabalo ka didto gid kita na kuan bala didto gid naghatag sang kahadlok ang Pilipinas ang pumuloyo sa to balang bakuna kontra iya sa kuan sa dengue bala nga kadamo sa nagkalamatay. Nagligad to nga administrasyon. Action firing line. Ano pa bisan ang bakuna kontra sa tigdas o kontipdas subong ang mga tawo kag ginikanan ga alalatras sa sagita da pabakuna nga base may dala ina nga hilo. Action firing line. Hapal sang Malacanang waay sang dapat nga kahadlukan. Tikay kung kisabala ang DOH do kakaladlukan naman Action Oliver, no? Action firing line. Di ba, no? Imbes sa una magdangop kita sa mga doktor sa mga sa DOH abe, hindi sa mga private doctors ha. Sa DOH, daloon na rin sa DOH, kaya maprama mo na, subong yan, mahadlok, ikaw yan sa DOH. Action firing line. Tungkol sa kakatabo sa aton, blang may ara sang pagduda ang publiko sining COVID-19. Action firing line. Libre ini ha, magpabakuna ka mo. Sa iban nga balita maka-aksyon sa national, are atensyon, Department of Education. Kay didto iya Action Oliver sa area sang basi matingala kamo may ginalawag ko ding Action Oliver ha. Ang ako na ding partners tubang ko ho. Para daw may ginaistorya man kubla ha. Kabalo ko ara kamo da. Didto iya sa area sang Ilahan ni na di pat mo sa sulat di ba? Ilagan, I'm sorry. Dito sa area sang Ilagan Isabela, hindi Nias Negros Occidental ha. Dito sa Ilagan Isabela mga kaaksyon, may ara sang siyam ka mga manunudlo kag duha ka mga working students Action Oliver ang nagpositibo sa COVID-19. Action firing line. Bangod sa pagpanagtag nila sang module para sa mga kabataan. Action firing line. Sa modular ni bala kay ginapanagtag na mo diri sa aton lain
ang mga ginikanan amo ang ginapakadto sa mga buluthuan kag palinyahon kag tagaan sang ila sining nga kwandira mga dapat ansiran, no? Damo na abi para sa blended nato nga learning subong. Didto ya si Isabela, si teacher amo yang nagakadto sa mga balay-balay kag magpanagtag. Action firing line. Likom sa ihibalo sining 8 ka mga manunudlo, may ara gali sa ila nga isa nga positibo sa COVID-19. Bao, tinagatakod-takod sa ila nga 8 gid sila, plus ang isa siyam, kag nadalahig pa diri ang mga working students, mga kaksyon subong nagpositibo ini sila ho. Action firing line. Di padayon ang contact tracing nga ginahimo sa karon sang mga otoridad didto sa Isabela, mga kaksyon. May ara na sang napulo tanan ka mga barangay ang gin-lockdown. Ang Ilagan dan subong Isabela na paidalom pa sa modified enhanced community quarantine, meaning medyo mataas-taas ang ila sining classification sang quarantine, mga kaksyon, no? Kay ara gari sa modified enhanced community quarantine. Ti siyam ka mga manunudlo kag 2 ka mga working students Action firing line. ang nagpositibo. Diri gani sa Negros Occidental may mga teacher diri nga nagahipos-hipos lang kinahuya magreklamo. Ang ila supervisor Action JM ginaobligar gid sila pakadto adlaw-adlaw sa eskwelahan. Nga tiway naman as nasang himuon to kay, di ba, kuan gani mo dapat no face to face gani mo. Wala man to estudyante sa eskwelahan. Ang mga manunudlo ginasagi gid palakat adlaw-adlaw pa eskwelahan nga pwede malang magapabilin sa sulod sang puluyan. Action firing line. Gahipos-hipos lang ni mga manunudlo, di kay nga nahuya lang kati deep ed mo dalalahig ini sila, pero mainit gani ko pilak adlaw lawagon ko giningalan sang supervisor nga ini nga daw ka tig-abagolya sa iya mo. Action firing line. Nga ginhawa na gani ka mga manunudlo nga ideya para hindi kita magka COVID-19 pagkatapos agi kapakadtos bulutuan, halos adlaw-adlaw hala pa kadtuon sa bulutuan. Tapos ang maestra to Action JM, siya man ang isa nga nagamurto-murto to sa iya sa kwartuya. Action firing line. Oh, dapat dira na lang niya daw ka kwan bla kasi daw ka sigurista klase supervisor bla. Action firing line. Dira na lang niya bla sa balay, tapos guro suggestion lang guro naton diri once a week abri kinit anay ka muda o amo na tapos namon muni muna. Di kay everyday sagi mo pa kadto to mga galing kay ginatagaan pa nila time pagid nga base makamarasmas ining supervisor kang maghambal sa hala tuod gali no. Sige dira na lang kamo anay, work from home na lang kamo danay. Action firing line. Sa iban nga balita, mga kaksyon, sa nationality ang COVID-19 sa mga Pilipinas, positive. Ara na sa 331,869. May bag-o subong adlaw nga 2,363. Kag ang active subong 51,482. Kag ang naka-recover ara na sa 274,318. Ang patay ara na sa 6,069, mga kaksyon. Action firing line. Nagasaka everyday actually ang number sining positibo diri sa Pungsod, Pilipinas. So kon may mga lugar nga lagko gyapon ang contribution gid sining positibo, kulang pagid guro sa pag ano mga contact tracing nila da kun anong mga prevention nga ginahimo subong. Action firing line. Sa iban nga balita, mga kaksyon, sadya subong ang binalbalanay sang Kamara kag subong man sa Senado. Action firing line. Kaya nga agin buweltahan ni Senate President Tito Soto III si House Speaker Alan Peter Cayetano matapos ginhambal sini nga dira gid posible madilatar sa Senado ang pagpasar sining 2021 nga 4.7 trillion pesos national budget, mga kaksyon. Action firing line. Sa makwala na one day na. Daw muna blang nga istorya daw si Cayetano subong daw pasapayan blang. Action firing line. Pagkatapos ng ambal ni Cayetano itong Amuna Bay, dalon sa Senado, nagsuspend gilayon sa ila sining sesyon ka magabalik sila dason naman nga November 17 or 16 abi, ano? So ginsabat diri ni Soto, ginambala niya diri si Cayetano sa sala ginayang ginahambal mo, no? Hindi na pwede mapadali lang kag wala na hindi madilatar sa Senado. Dapat dira pa lang sa prangkang istorya dira kuno sa Kamara ang pagdilatar
sa sulod na sang isa ka bulan nga wala nila matulotandog ining budget nga dapat October 17 matapos-tapos na ini kay para hindi kita mag-reenact sang budget for 2021. Action firing line. Tigin hingagaw pa sa nagligad nga adlaw do kahapon ato kag nagsuspend sa sesyon. Tigin padala sa Senado may waslik pangahambal si Cayetano. Tiambal diri ni Soto siya ara diya sa inyo ang nagdugay nga pag pending sini nasambit iya nga budget. Actually siya misled ini ginapangwakal mo hindi ni husto ya. Kay kami diri sa Senado ginaaktuhan namon sang husto. Action firing line. Biniraman makaaksyon ni biniraman ni Senador Ping Lacson si Cayetano matapos ginhambal sini nga may ara sang dilatar Japon sining pagpasa sining budget for 2021 mga kaaksyon. Hambal ni Lacson sa sala gini si Cayetano mo, no? Sa October 14 ang ining General Appropriations Bill o kon GAB dapat plastado na ini kung basihan gid, no? Kag before October 17 dapat pasado from Kamara to Senado kay para siguraduhay na gid sa may tsansa pati may mga first, second, third reading pa ni, may mga interpellation pa ni, may mga debatihay pa, rebuttal, etc. Siya lantawon tanibay ko na no gid di na niya mong ginawakal ni Cayetano ha. Action firing line. Asadya gini, no? Kay sila na lang mismo dira, kabalo ka ang Kamara subong, daw hindi maghiribati bangod, sining gakatabo sa tunga nanday Marinduque representative nga mo si Alan Lord Velasco, nga may tuyo magpapili bilang House Speaker. Kag daw hindi man manaog sa pwesto si Alan Peter Cayetano nga nagapungko subong, apisar sang ila inistoryahanay nagligad nga tuig. Action firing line. Pero ano gid bala ang nagakatabo sa Kamara suwong? Mangonsiho kita bala sang kongresista gikan diri sa aton sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kung ano gid bala ang sitwasyon subong didto kon nga ang daw hindi maghilibati, instead nga tutukan naton kung paano naton awayon ining si COVID-19. Pagi sa mga opisyal sang gobyerno ay nagagwa subong ya sa Kamara amo ang eleksyon sa pagka-House Speaker ship dira ang hinabuyanay sa mga hindi manami nga mga istorya, waslikanay sa mga tinaga nga makapasilo sa iban nga upod man nga mga kongresista, meaning ang unity duway nagigaluntad masyado subong sa Kamara. Action firing line. Hambal nila kung nagasesyon, it's normal nga nagabinaslanay sa mga matigdas nga mga tinaga, pero after the session back to normalya ang relasyon sa mga mamalidha. Pero kung imo ya pamatian subong may sesyon makunwa ay nagakwan gid nagaribatal sila da kag binangigay gid personalay na actually ganino Action firing line. sa Senado mga kaksyon o kon sa Kamara. Sige, na-try naton na makontak ang isa ka kongresista naka-off. See, gikan diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Sige ko na lang alang pakaronan ta. Commercial lang ko for a while. Pagbalik naton basi malambot naton siya. Alas 7:25. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang
Radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
inadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Firing line. Pabalik mga kaaksyon, bago gilaman natapos ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte and Ariho, bago ko lang ginmuno sa inyo ang may connection sa House Speakership, leadership dira sa Kamara. Hambal ni Presidente Rodrigo Duterte ginpandaman niya sanday Speaker Alan Peter Cayetano kag Marinduque Representative Lord Alan Velasco nga resolbahon ang isyu sang liderato sa Kamara kag siguraduhon nga mapasar ang 4.5 trillion nga national budget para sa dason nga tuig sa husto nga panahon. Firing line. Ari na kay kung hindi ko na masulbar ni Presidente Rodrigo o konsining duha, Velasco kag Cayetano, duwag ni sa subong nga daw ga ulo artista das Kamaraho, si Duterte amoya magpatunga nga amo ang direktor. Action firing line. Sa tistingin nyo na blangan na yung pagsurbaron, labi na gid ang palabuton nga budget nga niya mo ning gamiton ta sa tanan nga kinahanglanon ta dispungsod Pilipinas pagkatapos sagi pa kamodali na gumbas ang personal yung nga mga gusto matabo da sa Kamara. Action firing line. Abi mga sisa kita abi sa kongresista abi kay hindi sila may ideya gid sila mas madalom kung ano gibala ang nagakatabo subong dira sa Kamaraman. May ara gid man tatuod COVID-19 nga ginatutukan subong pero siri matiniyon bimangon siho man ta kumusta ang Kamarahaw nga do kasadya gid subong sila. Action firing line. Online sa firing line. Mangutana kita diri. We have on the line na abang lingkod Representative Sir Stephen Paduano. Sir, good evening. Ngayong gabi, Action Bayan. Sa tanang-tanang natin lang natin ngayong gabi. Aha. Sir, salamat gid sa imong time. Bago lang tapos ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, any reaction sa to, sir, na may ara siya sa mga pulo paandam nanday Cayetano kag Velasco sa speakership ni Sir Paduano, sir? Actually, ang pagkakuha ko sa statement sa Presidente, siyempre, medyo naubusan naman sa pasensya eh. Oh. Pero ang statement gani, I will not ask apology. No? Mhm. Kasi tuod lang kakapoy naman para sa iyan. Yes, correct. Kaya ano na gani, kumbaga, kabalo mo atong po dito sa last week, day, sa Malacanang, sa tubangan niya. Kaya klaro na gusto ginambal niya. Number 1, you finish the budget on time. And number 2, you honor the term sharing agreement. Mhm. Kaya ang problema sina, hindi na sa hamon. No, hindi sa hamon. Kaya sino ang aral subong sa Speaker of the House? Mhm. Si Alan Peter Cayetano. Sino nag-suspend sa deliberations ng budget? Kinimuya pa November 16. Si Alan Peter Cayetano. Yes, yatanan. Sino hindi manaog sa October 14? Si Alan Peter Cayetano. So, kasi klaro ko simple lang sila ang ginambal sa Presidente kay na to. Simple lang para sa ako na ariglo nyo na. Ariglo nyo yun. Siya nagambal ariglo nyo. Based sa Gimitorianta. Pero ipalo, ariglo nyo na. Kaya kung hindi nyo pag-arigloon,
Kuya may mo yan tikam. Yan, nan. Yeah, bagya. Mhm. I will do something. Mhm. Kaya ko klaro ginambal ya. Aha. Then amo gana isipin ko na wala iya sa ako wala iya sa kampo ni ka Congressman Lord Velasco. Mhm. Ako siling ko sino nag-arte siyang last week na Wednesday. Mhm. O nga nagkunabi nag-resign. Gani So, man. kung ito kanina, hindi man to yung motion, why should we make another motion to that offer to resign? Aha. Supposedly dapat, kung ginaccept somebody ito, or anyone, somebody, or mismo si Speaker Cayetano, kung seryoso sa, Aha. dapat siya nag-move to declare the position vacant. Vacant, yes, correct na. Mhm. O, then we can proceed with the votation kung may mag-reject. Yes. Kung mag-reject si Mike Defensor, Mhm. sa Speaker Cayetano, then we'll vote. Diba? Ang paano ka, any time of the day, anybody in session, any time of the day in session, anybody can move for the vacancy. Yes, O, correct na. Mhm. the president in the house. Mhm. O, kung may mag-object, dibutuhan sa majority. Kung mag-majority man na kamagawag, di Ah. bakante, then we vote for the position. Ako na nakalimutan. So meaning si Cayetano, Sir Stephen, sir, wala siya intensyon nga manaog gid sa posisyon kundi aton gid padalman. Adi, tanawan niyo bulaan kan. Mhm. Pwede lang, tanan-tanan na sa Kongreso. Aha. Kung isa to kami pang basulon, Gani man ang mga kilala na napungko. Aha. Mambal ka ganida. Mambal ka, asubong ganit, tutunan, karawan ni Dad, na pamangkot ko sa budget, why na lang kay nga, Mhm. why na mangkot kami daw sa budget, abalo naman nila, ang gina-delay nilang pagpasar sa budget. Yes, correct na. Oh. Pero, for the past 2 weeks na since the meeting with the President, Mhm. hindi ko na makita ang nag-question Mhm. sa budget. Aha. Kaya we don't want to be judged, no? To be tagged and be judged by APC and use as an excuse. Mhm. Nga, ang balon niya, ginadili yung budget. Pero gipabayaan na naman sino nag-delay yung budget. Yes. Siya. Mhm. Why he suspended the session? Mhm. Kabalo siya by October 14, basi wala siya numero kaysa tutugod lang. Aha. Kung confident ka that you have the number, confident ka that you have the full control of members of the House of Representatives, Aha. you will not do it Mhm. because it's not the wishes of the President. Mhm. Mhm. Kabalo ka in the first place by suspending the budget. Mhm. That delay because the budget deliberation will stop from that date that suspend the session until November 16. Yes. Oo. Mhm. Kaya doon na klaro. Mhm. Hindi na sa piling one day lang kita mo ginatake sa Senado. Mhm. Hindi ba kami mga of course Migo Brian Mhm. nang I will amo na sinigit ko nga tanong lang nga sa Kongreso 7 years naman ko da. Mhm. Di ba? Ikinsindi man ko siyang nakatabo. Yes, Ikinsindi yes. man ko na maneuver. Mhm. Pero ang ambal gina sa Presidente, you should do something. Mhm. Naggambal ka, or na nagambal sa sa gatang timetable, pero nagambal sa within the day, Mhm. 2 days. Mhm. There's something will happen Mhm. if I will do it for you. Aha. So before October 14 dapat may mga pag-resolve na isang problema dira even though nga suspended ang session na sir. Damo sina. Oo. Ang akong dagan, una-una nga budget. Kaya Yes. kami intention yung budget. Yes, correct na. Oh. Naging October 14 ganina. Mhm. Ang konsekwent pa, ang day of returning for October 14, Aha. kaya mo nga adlaw nga tapos ng deliberation ng Yes. budget. Dapat And lang. we will submit it to the The Senate. Senate. Aha. Then, amo na lang intramural na mo da. Mhm. Mhm. O, now, isyaya, Mhm. kaya suspend ya, well, in fact, mo sa violation ba? Yes. Though lubag gid sa konstitusyon ang ginhimo. Ya kun isipon ta gid. Mhm. Internal rules of the House. Aha. Section 142, ang question sang aktong at all times in a manner that can reflect Yes, the yes. Oh. credibility of the House. Mhm. Ang Section 85, na pwede sa ka-declare suspension, Mhm. but short interval at any time, short interval. Aha. Ang sobray sa kabulan, short interval na. Di ba? Now, Constitution, Mhm. he violated Article 6, Section 16. Aha. Nasa siya doon klaro da, na during session of Congress,
neither the lower house or the upper house Mhm. shall not suspend session Mhm. without consent of the other. Yes. Mhm. Oh, for more than 3 days na. Ba? Oh, di siya to kaklaro na. Now, kalendar namon, ang kalendar namon which was conferred by both houses. Aha. So, hindi, nag-agree kami. Mhm. Nag-commit namon na session July 27. Mhm. Oh, to October 14. Aha. Actually, 17 gina siya. Mhm. No? Now, from October 17, dapat ma-recess kami. Mhm. Yung adjournment suspended until November 15. Ah, okay. Oh. That was a resolution, concurrent resolution by both houses. Oh. It was concurred by both houses. Mhm. Gin pakanubo mo, wala mong respeto. May respeto. Oh. Ang upper house. Correct na. Ang ginasiling namon termi nga inter-parliamentary courtesy, Mhm. ginlubag, ginakad, gintungisan. Then incumbent speaker. Now, ang pamangkot, sino nga karoon may problema? Sino ang nag-delay sa budget? Sino ang nag-budget? Ang sa Presidente, you should do something about it, the budget. Yes. Legally nga baliakan, constitutionally. Mhm. I know what is happening in the House, Yes. but I will not anymore argue about the legal aspect. Yes. Pugados na. Di ba? Hindi na. Pero kabalo siya Mhm. kung ano ka katabo sa House. That's why sila niya, you pass the budget legally and constitutionally. Kabalo siya, Mhm. action Brian, kabalo siya, Aha. ang natabo sa Merkulis nga adlaw, Mhm. there are a lot of legal and constitutional Yes. issues Mhm. regarding the motion of Alan Peter Cayetano, our speaker, Mhm. about the suspension Suspension. and approval of the budget in the second reading. Grabe. Di ka kita sa second reading ka, wala period of amendments, ano? Rikta-rikta mo. Sabi, elementary, Mhm. mangkot natin sa ngunyan panginsod. Yes. Kung aprubahan mo, ang Sa second reading. without Yes. amendment. Second reading. Second reading, Right. interpolation pala na daya, ribatal, kag busi si onyo ko ano ng budget nga ina, siya gin pasa. Then after approval, Oh. buksan mo ang period of amendments. Oh, Individual and committee amendments. Mhm, mhm. Collective amendments. Aha. After that, matapos na ka ng mga amendments, Mhm. you approve the bill on third reading. Ah, Second third. reading. So- Amo na lang sa konsiyoda, maski sa Oh. binarangay. Yes. Ambot na. So dapat sir, dapat ang pag-approve sini separate ki dapat sa second reading to third reading ano, dapat separado gid sa inadlaw para Correct. legally. Oh. Correct. Mm. Dito na wala, gambal siya nga wala delay. Ano wala delay that we will resume our session November 16? Oh. Ikaw na nagambal. Kag hindi man emergency ang suspension, sir, anong emergency sa kamara subo nga duway man? Dugay na itong COVID. Ang emergency da, kung paano sa makamanubra. Oh yes, speakership Oo. abi. Ang emergency da, kung paano naman sa makatipon, Oh, job silang grupo, yan ka magplano-plano naman. susadya no. So, kaklaro sa nambal sa Presidente, Mhm. you have to do something. Aha. If not, I will do it for you. Aha. Mhm. Ikaduha ang balya, you approve the budget Mhm. legally and constitutionally. Aha. Sige nga pa, kabalo ko kung anong kakatabo da. Mhm. Grabe Please, no. approve the budget, do it legally and constitutionally. Sino ginambala niyo to? Si Lord Gilaspo? Ano? Hindi. Ang ginambala niyo to, ang nagapungko da kaliber sa I see. ang ginambala niyo to, ang nagapungko da, nga nag-suspend kang budget deliberation sa ganyan sa mga sesyon. Aha. Iklaro man na guro Brian. Yes, yes, correct na. Yan malang na. Mhm. Nang simple nga pag-intindi. Basic malang na mo. Tundungin ang balan niya. Aha, aha. Diba? Mhm. Mhm. Tama na ako nga action drive. Mhm. Gambal ko miskan sa media sa Manila. Aha. Kung interview ko, gambal ko amo lang nga akong mambal. Mhm. I have my covenant with the President Tuesday last week. Mhm. That night. Mhm. Para sa akon, ang hambal sa Presidente, you pass the budget on time, you honor the term sharing agreement, ato kami tutunan. Mhm. No? Na sa kampo ni PC kang sa kampo ni
Velasco. Mhm. And the statement of the President and nothing objected about it sa amon nga kampo, ako mismo ay objection, Mhm. that is my covenant to the President. Aha. And I will honor my covenant with the President. Mhm. Now, Yes. until, of course, the President will not call me. Mhm. Sinugig ko nga tawagan niya. But until somebody Mhm. close to the President, Mhm. of course, si Senator Bongo, may number man na sa akon, Mhm. ng gabi ito, Victoriana, yung kami pagkatapos, I see. Mhm. or si Paulo, Mhm. kung Pulong Paulo, Aha. or si Mayor Sara, Mhm. Mayor Sara, may number man na sa akon, Mhm. until na hindi sila na nagtawag sa akon, Aha. I will stand by my commitment Mhm. that night, Tuesday night, with the President, Mhm. because I consider it as my covenant with the President that Aha. night. Sir, if in case be sir, the President Abiway nagpagwa statement tonight, siguro na nakuha na siya na problema na siya sa sitwasyon subong. Kamo sa hanay sa mga kongresista, may mga tikang naman kamo tani nga himuon sir para at least may istoryahan pag ini without the President abing statement tonight. Actually, may kwan kami subong, may resolution Aha, aha. na ginahimo, ginapapirmahan namon, Mhm. calling for Congress to reopen Yes. session, Mhm. to deliberate and continue the budget deliberation Ayun. and finish it October 14, on or before Aha. October 14. Aha. Of course, that resolution is being reinforced. Mhm. Na-reinforce na sa statement subong sa Presidente subong ang gabi. Aha. Diba? But of course, if the Speaker of the House now Mhm. will not act on this statement Mhm. by the President, it's up to him. Mhm. But the members of the House, we have all our obligation to the President Aha. and at the same time to the Filipino people. Kaklaro man kasi nambal sa Presidente, Mhm. ang budget na ini, may ruminte para niawayon sa COVID, Yes. para na sa tao. Kadako sa pundo da. Mm. Oh, Mhm. Di karon pauya, na leader, bangon tingin mo political ambition, Aha. pag mo permera ka sa power, Aha. oh, at the expense of the Filipino people, Mhm. at the expense of the President, at the expense of the budget of this country for next year to Mhm. fight against COVID, ay, ginimuan mo yung senaryo, Mhm. kaya hindi ka na magalin. Ang sinig ko ganun, by October 14, the day of reckoning, kung matabog ni Mana, Mhm. if Lord Velasco, don't have na numbers to be it. Aha. Si Lord na niya, si Congressman Lord Velasco, mula na makamban, kumadayon, sige ako na po hindi. Yes, correct na. Mhm. But all design, deliberate, disparate move of the present Speaker of the House Mhm. Mhm. shows his weakness, Mhm. shows she is not confident Mhm. about his number. Mhm. Siya naman nakakaro Abian Drive, di ba? Mhm. So, meaning, sir, magambal kita, sir, nga hindi na control, may pila na lang kabilog ayhan gid ang supporters na dira. That's why nga tinag-suspend sa hingagaw. Tigpipila na lang. I will not, I will not judge that, Mhm. no? Ang ginambal ko lang, ang bilog na House of Congress, ang 300 plus membership of the Congress will decide on the fate of the Speaker of the House, Mhm. incumbent is his APC, and Lord Velasco. Mhm. Ang ginambal ko lang, kung may numero ka, Mhm. you should have, kung may numero ka, confident ka, kung may numero ka, hindi mo ipag-imuhon, Yes, yes. because you know for the fact that the President will be angry about this move of the House. Mhm. Di ba? Yes, correct na. Suspending the session Mhm. without approval of the budget for the third reading. Yes. Mhm. Problema niya, Mhm. now, why did you do it? Kaya wala ka confident, now you have still the number. Mhm. Mhm. Di ba? But of course, I cannot conclude that now. Aha. Comes October 14, that will be the day of reckoning, and that will prove sa bilog na pungsod, sa bilog na pumuluyo, kung sino ang may numero, kung sino wala. Aha. And by that time, ito ni Congressman Lord Velasco that will decide Mhm. if we will really push for a speakership Yes. position. Oo. Mhm. Diba? Mhm. So, Wala eh. I'm just telling you about what I know, mhm. what I witnessed, and my covenant to the President. At the same time, Mhm.
how I view the position of the House last Wednesday about last Wednesday again Aha. about the offer to resign Aha. and at the same time the suspension about session last Wednesday. Yes. Amo na niya Yes. ang akong napabinsindig kag sa ako na experience. Yes. Bisan No, ako bisan na ini ako, bisan lang tawon mo na lang ni kung mo with or without the numbers because may ara sa gentleman's agreement ni sila dapat way na lang manaog na lang tatani isang inabalang way na blaga mo bla kong di ba? Namo man na pinakasimple da mo. Abiyang guy, Aha. we are honorable. Diba? Supposedly we are honorable. But But honorable without word of honor. ano ambal ko gid mo. Diba? Actually, sa totoo lang Aha. action tayo. Aha. Sakit na sa akon mo kayo na ako sa makatulog kayo diretso mo. Yes, yes. Kaya kabalo mga mo tagabakulong taga nigtos. Why kuya ka pinunto? Why kuya ginapusara ng akong posisyon? Kabalo mga muna. Now, ang kaigo da, hindi lang si Gaetano. Aha. Ang kaigo da, the whole institution and members Dapper. of the House. Dapper House. Pati ako, Mm. pagkiling na nila at yung Lower mga house. congressman na, gana ako da. Do, wala ko na iginay mo. Kaya makatulog, kaya mata sa mata. Yes, yes, yes. Diba? Yes. Ano namin ko, it affects not only Cayetano, it affects the whole institution and including me. Diba? But what will I do? I have to stand by what I do. Ang mga sinig ko gani, death penalty bill. Pag naman ko gani, sinig ko gani sa media sa Manila, sinig ko sa EDA, you know, I have my own personal experience about such offer resignation. Because during the votation of the yung death penalty bill, before the votation, I resigned in all my positions. Reason pa na. Yes, yes. But ang ambal sa ako ni Majority for Leader Polinyas, after naman, kaya may problema sa train law, kita itong sugar sweetened beverages na. So, I have to be there to discuss the issues about sugar industry, to defend the sugar industry. Now, I told the former Majority for Leader, Rudy Pariñas, abogado na. No, batikang abogado. Sin ko siya, Manong Rudy, pwede pa ko wala katambong anay? Pwede ko katambong because I have to defend the position of the sugar industry with regards to train law. Ang balay sa akon, kabalo ka sabat sa akon, yes, of course. Why? Sige ko siya, Manong Rudy, I have resigned in all my committees, including the Super Majority Coalition. I have tendered my resignation. Well, in fact, I submitted the document, that letter, to your office and to the office of the Speaker. Kabalo ka nang sabat sa akon, have you received any reply from the office of the Speaker and my office? Hindi ko wala. Proceed then the leadership did just act on your letter, member ka gyapon sa Majority Coalition. Ang tanan mo ka posisyon da, sige ka pagyapon. Ay, naginambal ko na. Amo na ang natabo sa Merkulis, saan nag-offer si Cayetano na ma-resign siya. It was an offer. It should not be acted by the House. Unless otherwise somebody accepted that offer and moved to declare vacant the position. Yes. Sini ko gani action drive. Kani gini mo niya, kung sincero siya, galing din sa sincero, kaya man sa paano manaog, sabi gini mo niya, ang in really motion. Yes. Diba? Si GPA during siyang presidential senate, binatapin na kay Cayetano the time, village speech siya, then ang ending niya, Resignation. motion to declare vacant the position of the Senate President. Yes. Ano na dapat din mo ya? Kung seryoso siya, then supposedly, his minions, his allies, nagambal dapat nga motion to reject the motion of the Speaker. Now we will vote on the second motion. Diba? Amo na kasimple, wala man sa hindi na seryoso. That's why, ang ambal ko, the motion of my friend, very good friend, Nico Cumana, with due respect to him, Mike Defensor, is out of order. But in fact, si Arnie Tevez, Congressman Arnie, may video, he's been muted.
unmute niya, ginamute luwas. Gambal siya, point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker. So, gina-mute siya. Amo na siling ko, abiyan, right? Nang kabudlay, magbinutig ka, ang kabudlay para sa akong subong, nga magtindog, pagtalikdan ko akong nitidugan, siling ko simple yan, until may matamang sa ako na close to the President, I will stop what I'm doing now. Sige. I hope na ma-resolve ini no kay kamo mismo amo tongin mention mo kay na hindi lang ni kay si Velasco kag si kay Tano na subong ang ginabaslay the whole institution of Kamara bangod sining budget among ginatira subong sa publiko Sir Stephen sir amo giniga katabo subong. Okay to na ako katabo. Bangod sa sining issue na ni kaduan tanan. Gabi ipangkaksyon mo dahil kayo ng check ng Waigopod sa kay sa iya. Ano ka po kay Velasco. Kaya ko gani, saan ko, next in line ko rin kasi waiting lang ko. Kaksyon ni Magutaduro kaksyon niya Todo. Ay, ubihan sa ako na. Yes, preparahan mo na daan na sir, kaya daw ka-vocal si mo daan kung kisa mo. Away, makapikit pa tayo, anticipate. Dito, malalangan mo maghipos-hipos kada karon ko may stand ka man nangya, di ba, sir? Amo gid ito na mo nang ginambal ko. Why mo ko yung binutay ko, mo ganay mo yung istorya. Yes. Ano gid ko ako sa totoo, ano gid ko ako kay Congressman Lord mapungkos ha. Ako gani gambal ko siya. Congressman Lord, if ever be the next speaker, for the sake of your leadership and unity, bayan mo ko wala ka problema sa akon. Willing ko gani hatag ang posisyon ko na as Deputy Minority Floor Leader just for your leadership and to unite all those people down below. Kaya problema sa akon. That's all about leadership. That's all about position in the house. Alam na gamaton. Pero sir, ang party list nga coalition sir, go kay Velasco, most of the congressista majority gid man. Dito kadamo sa inyo daan 50 plus ka mo Bali 54 suppose 54 kami napatay si Congressman Datol. 63 kami. Wow. No. So, pero of course may mga neutral may mga neutral na mga members because of they're waiting for the green light of Congressman Tulong and Mayor Sara. I will not mention the party list or the members, but of course there are diehard din mga kaibigan. But I see. Ano lang, may isip lang sa tudlo. Okay. The rest mga, they believe that Kong Lord deserves that position because of what an agreement between the President and the two of them sang last year pa. Yes. No? On the first day of the Congress, amo na naging istoryan. Amo ganit ko sa totoo lang action by nang si Speaker kay Tano, di binas ng ginikitama. Kaya sa kay Presidente, dapat balik doon niya mga kalabadas lang yung Presidente kay okay, wala siya action by why gini siya nag-speaker kung why kay Presidente kaya siya numero ako action by gintrangka ko na siya before the votation sa plenary, gintrangka ko na siya nga Mr. Speaker, Mr. Boss Alan Peter, sorry, I cannot vote for you. So gintrangka ko na siya sa bati ko niya, okay lang magkaibigan ng pa rin tayo. Naginigta ko siya because he's not maybe chosen speaker supposedly. O galing mo sa intervention sa Presidente. Second is, I have my assignment with the party list coalition, ginayo ko gina. Na minority na lang ko, kaya hindi ko mabuto kay Tano, kay di ko siya. Kapaluman na siya. So I better choose to be in the minority to ask my task is to lead all the party list coalition members na ara sa minority. That's why I was elected as Deputy Minority Leader. And I never owe my position to anyone. I owe it to the party list coalition. Now, supposedly, traditionally, with all respect, dapat before you make tanggal, before you replace members of the party list coalition and their position, you should have consulted us. Correct na. Because like what happened to Sharon, what happened to Mike Romero, because that
position is the allocation of the party list coalition. So that is, we owe it to the party list coalition. We do not owe it to the Speaker of the House. But of course, if you want to replace our representative in that position, you should ask whom to replace. But please do not give it to anybody. Do not give it to other parties because that is our location. Worst is, the case ni Sharon, the case ni Kong Mikey, isa ginatag niya sa Ilonggo man kay Kong Ferdinand Castro. Pero isa ginatag niya sa hindi man taga-party list. So, amo nang pinakasakit sa tanan because that is the tradition in the House. And all of those things, all those rules, in the Constitution and in our own rules, and including this tradition, gina-violate na just to stay in power, just to threaten members of the House to support him. Tanggalon ko si Romero kay parang party list magkurog-kurog. Tanggalon ko si Sharon Green kay para ang mga party list makurog-kurog. Amo na, being a leader, amo nang imo nga, amo na ang imo attitude ka character. Ang worst is, you should have man enough to stand on the agreement. You should have your word of honor. Diba? Amo lang ginakasimple. Katon nagsindayan kung may ginambal, tanga mo na. Yatinguan ta ginangay mo kay kabudlay. Yes. Kaya kung hindi mo pag-imuon, ang imo ginambal, ano pa nawag mo? Katon, wala hinambalan. Wala word of honor gida. Pinakasimple dira. Okay. Yes. Sige. Amo na action dayan. Mapaabot kami, sir, sa sininga mga inadlaw. Kabalo kami ang inyong mga virtual conferences ginhimo subong. Aluyag kami maka-update man kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kabalo ka medyo malayo kita dito sa Metro Manila. Paagi sa imo, sir, another congressman diri sa aton mangonsiho man kami para maidiya kita kay nahambal ta bala ang pinaka main topic kag objective diri sa aton nga interview amoya ang budget kag ang leadership dira sa Kongreso, no? Anyway, sir, salamat sa mga time, sa mga gabi. Basi may gusto ka pa ipalayag sa Negrosanon ka Bacolod, sir. Bacolod nun. Thank you, good afternoon, no? Just feel free to call me for as long as libre ta. Sabton ta ka Yes, sir. makasabat kita sa mga pamangkot nyo pagkakabalo natin ang pumuloy sa Negros, sa Bacolod City, kung anong nagkakatabo sa House of Representatives. Yes. Sa mga taga-Bacolod, taga-Negros, pasensyahan nyo gid kung ano ni subong nagkatabo sa House. Basta ang mga ginambal ko, ang mga maniobra, ang mga ginapanimo sa leadership sa House, because it is not only tainted the credibility of the Speaker of the House, but of course the whole institution, including us. So I hope ang tao sa pumuloyo sa Bacolod, sa Negros, na hindi, kung kilala, nakita nila nga hindi mo na ang tipo ta na kung may ginambal ta, hindi sa pag-honor ginambal ta. Sa liwat, action ba, no? Maraming kasalamat dito sa tanan. Maraming kasalamat na yung gabi sa tanan. Thank you, good sir. Salamat. Mabuhay ka, sir. Action Firing Line. Abang lingkod Representative Stephen Paduano makaksyon, the voice from Bacolod kag Negros Occidental dito iya sa Kongreso, sa lower house. Action Firing Line. Yari na siya mismo nakasugid tonight sa Ilonggo nga terminolohiya ang gingamit nato ng lingwahe naton so that maka-intindigid kita. Nagapakita lang may krisis subong Action Oliver sa lower house bangod sa personal nga mga interesses siring duha ka mga dalagko nga mga personalidad. Action Firing Line. Pero kung sumayon tagid based sa palayag ni Sir Paduano kag ni Presidente Rodrigo Duterte, ang ginaulan kag ginabato subong sang baslay kag tigawnan da kun diri sa aton pamo si House Speaker Alan Peter Cayetano. Pinakasimple nga pag-intindi naton, una, suliton ta may gentleman's agreement sila with Velasco nga dapat 15 months lang ang imo pagpungko dira naog ka kay buslan ta kada. Action Firing Line. Sa sina pa lang tinaga sa nagligan nga tuig, bisan hindi ka na mangita pa mag-hand-in sa imo resignation or kung inabi kinanglanon gid man nga mag-resign ikaw for formality abi nga mangita kapuya sa mga votation iyaman. Di bla? Kung naog ka na lang,
Kagora resign ako ha, Velasco. You have the floor. Pungko ang trono kay tapos na ang akon sini nga trabaho. Action firing line. Tinigin himo ni Cayetano, nagpangita sang mga alalays, kag mga allies niya, tiyan mo ni resulta ho, medyo nagkarambula das la subong. Hasta nga ang karambula nila sa House Speakership dira, liderato nila, nagkarambula man ang budget for 2021 nga kinahanglanon ini para sa away naton kay COVID-19. Action firing line. Nan, guro ka karambula, das la kay basi dako, guro ya ang budget for COVID-19 sang sa malastra nila personal. Action firing line. Damo na lang ang sitwasyon. Ti may lang may mga kongresista kita yung nagauwang subong kang nagapakigbato. Oh. Ti suspend niya hasta sa November 17 mabalik. Pagkalayo na sa to. Pagkalayo na sa to, tingin himo subong according to Sir Paduano nga dapat ibalikon ang sesyon anay kiway patamahuman. Ti Liga Dami ang Malcosinio, ang ginhimo di nga backtrack sa Bacolod. First reading, second reading, kag third reading, gintingob nila sa isa lang ka sesyon. Action firing line. Di bawal ina, di siya pwede, depende kung emergency, gid abi, no? Pero ting ining natabo, sining budget nga ini, ti subong kami batian tagido. So din kimo kita second reading, yan sa ginpasa mo yun na yun. Ya pwede, dapat manumpat ka na the other day naman nga sesyon, third reading, kung pasahon, gid man, di kay dra mismo, abot anong ginahingagaw ni Cayetano. Action firing line. Kara subong nga binalbalana gid sila ulan tawon taning kasunod sini. Si Presidente Rodrigo Duterte tonight, do hindi man usual gani nga magpagwa sang iyang tingog subong gabi Huwebes kay do kalabana na Lunes ang gabi mo, no kon pandemya ang paghambalan. Subong yun ka emergency sang palayag ni Duterte ho. Guro na tandog sa kahapon sang Miyerkules kahapon sa natabo da sa may lower house. Di subong nagpalayag siya sa ikaw Cayetano, Velasco, i-resolve nyo ng inyong inagaway das posisyon na Action firing line. kung hindi gani kuha mo yawan gid mo sa akon kung gin mapungko da kung gin ma-intra naging ko da sa inyo nga prangka nga istoryang presidente kung tani do hindi naman gid mag-intra na da kay yan sang kamarada mo iwan na alabot ng ibang tao da sila tani. Action firing line. Di subong nga gabi do mga bata gagmay sila nga sagi pang saway sang ila-iloy kag amay. Sa tudlungan nyo dapat yung budgetan nyo ganyan tinuntuhi da ha. Kaya nga, kadamo na patay sa Pilipinas, de. Action firing line. Wala ton tana. Bantayan tana. We have Sir Stephen Paduano nga makatag sang update sa aton dire anytime. Matawag ta siya. We have Lone District Congressman Greg Gasatayan, other congressman from Negros Occidental nga maka-inform sa aton dire kaya nga involved kita dire. Nga involved kita. Hindi sa kinagamo kundi involved kita because ato na da kwarta ang ilagi niya agawan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Why ko nagambal yang nga agawan nila personaliha, meaning ang namin ko ginaagawan sa pwesto. Nag-iba sa pasensya gid mo man to ng akon gud nga ano mo sorry lang. Last 8:15 section Radio Philippine Standard Time. Grabe yo si Colonel Gal naga-monitor sa aton Cinema Tinion. Amalia, thank you gid kay Vanessa Mayo ano. Si Madam Tere Simpron Yong naga-monitor man. Ang bansang isa diriyo sa Kabaloka, si Cayetano, do ka trying hard gini ya klase tao gid. Oh. Trying hard na si Alan Cayetano, wala word of honor. Nakita mo na, sakit na nga tinaga kung magginamo sa mga sleep poder ka blaya. Sige, last 8:15 mag-action pagbalik naton, di ka maghalinda kay istoryahan naton Action Oliver diri sa lokal kita. Pawalaan ko tanay mga swab test na vendor kay nga kung sagi ko na istorya kada gabi Action Oliver. Ang mga vendors nga nag-rigcam sa swab test ngayon, nagapay ng aking syara naman nga hindi ta magpa-swab test to. Ang manabla, dire kita sa Manyakis nga pedicab driver. Amo ning hanuton ta karon gidugay kay kanami gini sang batasan niya. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Maayong gabi lang sa mga utod naton, nag-monitor si Mercy Flores, kaladlokan gani ang swab test. Alex Montesa, kaladlokan naman gani sang PhilHealth, DOH pa Sir Brian. Damo na nahadlok. Follow palon sa gay, nag-monitor man, Alex Montesa, Dingvac siya. Amo to siya, ang sa dengue to bla. Heaven, nag-monitor man, Paul Spat III, si Jane Asombra Doronila, naga-monitor man. Jocelyn Libuon Dispoho, araman si George Gargasiran, Pakitang Gilas, na si supervisor kay Briones, Action Brian, kay base lang ma-promote sa national.
Almira Lim Malazarte, Bea Jonathan, si George Nollard Araman, si Melvin Fiel, naga-monitor man, John Sibalios, naga-monitor sa Sumag, Terce Baterna, maayong gabi sir, RJ Flores Lara, naga-monitor man si Matinion, si Kativer, salamat gid, Leo Corniha, good evening Sumbray, ari naman kami naga-monitor sa Charito Heights, maulanon nga panahon, halong lang, keep safe and God bless. Si Merly Gonzaga, naga-monitor man sa Alihes man. God bless man sa inyo. Merlin Primano, Jerry Garcia, daw wala kamo ga-cover sang sitwasyon sa tanan nga hospital sa Bacolod. How? Gina-cover na. Si Ana Delia Torres siya. Good evening, Sumbray. Patamyaw kay Jong Banares and Rena Torres siya. Salamat, ginaga-monitor sa Candoni. Elnora Castellano, good evening Sumbray, Idol Brian, watching live kami diri sa Sontal Villas to Takuling. Please greet lang Castellano Estilo family. Stay safe lang pirmi, Idol. God bless you and family. Norberto Moroy Trasona, good PM Sumbray, watching live from La Castellana. Please greet lang Trasona kag Angor family. Especially si Tras, ga-monitor gid subong upod sa iya pinalangga nga asawa. More power, stay safe, God bless. Annalisa Lubaton, good evening Sumbray, ask ko lang tani kung tuod gid nga buwas lifted na ang October 3 to 9 ang moratorium ni Gov Lacson. Check na karong Action Marlon ha. Good evening Action Brian and to all listeners of Action Radio, Jen Hisulgon, Annalisa Lubaton, Action Brian watching live, PR4 Manila. Damo-damo naman stranded, sir, pati kami. Ay gali, abi pakichat sa akon sa Maldito, be, basi pwede tada maka-interview sa inyo kung kumusta sitwasyon nyo da. Oo. Oo, gay ko number mo, be. Kanto ka sa Maldito ko, be. Kumusta ka mo da? Mapuli ka mo dis Bacolod. Oo. Wilma Hilwa Octavio. Great lang tanan pamati. CEO program sa Waray Kamandag, La Castellana, thanks and God bless. Richard Esmeralda, good evening Sumbray. Monitor lang kami di Bangga Mayor Isabela Pizahan. God bless us, salamat gid. Randy Arsiaga Santisas, naga-monitor man sa Metro Manila. Good evening Sumbray, monitor kami East Homes 3, Barangay Estefania, stay safe and God bless. Ivaniza Ispuerta Gilyang, good evening Sumbray, monitor lang ko diri man silingan, God bless, keep safe. Rosalina Arellano Espadero, ga-monitor man sa Murcia. Leo Corniha again sa Charito Heights, maulanon nga panahon. Sige, salamat, nabasa ko na. April Montero Palma, naga-monitor man sa home site, more power madasima. Richel Ligada Nambong, Rosenia Cornijo Gabonales, good evening sir, ga-monitor kami diri sa Baday Sky, God bless, stay safe gid, ikaw mo mandira. Virginia San Antonio Olpinda, good evening Sumbray, monitor kami Japon diri sa Lynn Homes, stay safe always Sumbray. Jovi Monares Araman, Wilma Cabarles, naga-monitor man, tamyaw lang Ofelia Galero RC, salamat gid. Alonan Suzette, naga-monitor man sa Hong Kong. Colonel Garl, ang akon sining idol, salamat. Ivaniza Espuerta Gilyang, greet niya lang classmate niya, happy birthday Ronilo Hirona, taga Barangay Bagunawa, San Enrique, thank you gid. George Gargasiran, trying hard niya si Alan Cayetano. Lilia Taton, naga-monitor man, salamat gid. Jocelyn Recivita Ulak, dali gid lang. Araman si Tere Simproniong, Giselle Franco, Rowena Mondero sa Murcia, Olive Prado Gargaritano Araman, Adel Villa, salamat gid. Nagamonitor man sa Riyadh si Olive Prado Gargaritano. Colonel Garl, angay na sa pedicab driver nga manyak partner, ubahan kag igaid sa puno nga damo subay kag katumbalan ang atubangan para hindi na pamarisan. Dapat gid kailinit na si tao mo na ni sitwasyon ta. Yaya Colonel Galia tinunto lang yapon, abi ikaw dalon ta sa Ivo Blaser. Malaan niya gid ko.
Kasakit mo sa iyo maghatag penalty, sir man. Pakatumbalan pa gidya. Sa katumbal pa niya, purtiskak. Ay, nako. Raquel Apuos, Bayoneta, naga-monitor man. Actually, believe ko kay Alan Cayetano, pero subong daw dula, respeto ko sa iya. Sakon sa pwesto. Vanessa Mayo, never afraid ko no to take a swab test. At least mabalaan mo kung neg or positive ka. Alma Ladag, naga-monitor man. Highlight ko no sa Ladag family kag Mundihar. Michelle Sayo, naga-monitor man. Jo Marie Boyko, watching from Hong Kong. Zaira Mahusay Roderos, naga-monitor man. Ask lang ko, may requirement pa papuli sa kawayan. Salamat, gid. Duway naman Si John Nel Radok, naga-monitor sa aton sining pagpangalagad sa La Castellana. Sige, balikan ko karon ng ibang dira lang kamo ha. Kaya ang maniakis ganyan to pikot ta karon ng dugay ipatira ta action Eric magmanwa. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo pagkolon kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinadampingan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nagkaintang
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Naga-monitor sa Sri Matrion Makaksyon ang aton sring mga friends na to, ano? Dali gilang. Naga-monitor Sri Matrion si Nanay Monsirate, si Monsing, no? Lola Monsing Ladiona. Naga-monitor Sri Matrion, salamat gid. Oo. Taran ko no halisaga tuntuwag gabi nagatutok sa diri sa Action Radio. Salamat gid. And mabasa kita na ibang mensahe. Halin sa kay 5636. Mayang gabi, Sir Brian. Monitor lang ko di sa Hacienda Mercedes. Si Apong Alagos ni Sir. God bless. Salamat. Action Brian, mayong gabi. Greet ko lang akon magulang ara sumag. Kagabuanan kag family Estrada nga ara sa Natuyay Region niya. Sa Natuyay. Barangay Kudkod, San Carlos City. Salamat. We have 5945. Good evening, Sir Brian. Tamiyaw ko lang mga tropa ko nga mga bipat kag military ga guapirate. Ano man? Sa barangay Gmayaan, purok ka mangga from Dontoy, sang Kinabong 3. Oy, sa may Igmayaan, mera sang dapulo kabalay na lockdown da subong sa purok mangga, no? Pagalalong kamuda, no? Keep distance lang sa ibang mga tao danay. Medyo draw distansya kamanay kay may arasang positive dirasinya, no? Halin sa kay 0698, good evening halagin pang ano ni man? Gin pang RIP kadto lang di ano ini? Daligid lang. Ambot, di ko maintindihan sa text. Basta isa lang ini. Halin naman sa kay 51342 Action Bry. Good evening. Tamiyaw ko lang Matthew or Masyo kag Leia sa asok pinaginpinan nga nagapamati gid sa imo program kada gabi. Salamat gid si RR Negre. Las 8:31 Action Firing Line. This time la check nato sa aksyon na Eric Magbanwa, mga kaksyon, porte maning balita subong kay mo ning panahon sa pandemya. May mga ara pa nagasulod sa mga tawo yung maghimo sang kalakasan kaangay sa pagpanghimulos mga kaksyon. Action Firing Line. Ari na sa aksyon Eric Magbanwawa. Action Eric, good evening. Ara nagkaroon Action Brian sa custodial facility sa police station number 1 ining suspect nga ginaligar tricycle driver nagapangidaron sa 41 anyos matapos nga inisya ang ginaligar naghimulos sa isa ka 21 anyos nga dalaga nga isa ka sales lady. Action Brian, natabo ang insidente kay na inisang kagahon mga pasado alas 2 sa diin sa follow-up operation nga gipatikayo ni Police Major Jubel Sidel ang sa station number 1. Nadakpan ini ang suspetsado isa ka oras matapos nga na tigayon niya nga mahimo ang krimen. Action Brian. Nasunod sa kay Police Lieutenant Arlene Turandon ang tagapamuno sang Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office nga mahapos lang ang pagsulod sining suspetsado nga 41 anyos sa Action Brian matapos nga wala nakalak ang portahan sang salas nga sa diin nagatulog ang ini nga biktima kag bukas man kag wala man manlak ang iya sini nga kwarto. Action Brian. So nahapos ang pagsulod sa suspect kag dito na himuan niya gid ini sang paghimulos ang ining biktima
durante nga ginatayaan niya ini sang kutsilyo. Nakakulba sa biktima Action Brian na wala na ini siya makasinggit kiti asa malang isa ang nagatulog sa idalom nga porsyon sa nga sining puluyan kag ang iya sining nga makopdanan dito ya sa second floor sang iya sining ginaistaran Action Brian. Kiti ang biktima ni aktori taga-Himamayla nimong nagaboard dira sa isa man ka barangay diri sa masyudad sang Bacolod. Tamutong sa kulba Action Brian wala na siya nagasinggit kiti nagatuon ang kutsilyo sang suspect sa biktima durante nga ginahimusla siya kagakorteng sa kay Torendon kag ang paresayo mas sa biktima nga na-consummate gid ang ginatawag nga sexual abuse sa sining biktima Action Brian. Ti sining ni Torendon ginahulat-hulat nila ang medical examination kag resulta sa biktima parang amo ini ang gamito nila sa mapasaka sang kaso patok sa sospetsado. Tiga pasalamat gid si Police Lieutenant Arlene Torendon sa Police Station number 1 sa Madasig nila nga pag-akto kag masupay sa kaoras after sa insidente na tiklo nila ang ining sospetsado. Yari si Torendon sa interview exclusive sa Aksyon Radio. After sang pag-conduct sang hot pursuit operation aton Police Station 1, so far na apprehend ining aton nga suspect 41 years old for reported rape incident. Paano man natabo ang paghimulos ma'am kang na-consummate gid? So far no, based on the investigation sa aton nga investigator on case, that was 2 o'clock in the morning no sa sulod sang room sa aton 21 years old na biktima. So, na-notice siya nga ining aton nga suspect ara sa sulod sang room. So, lated siya using sang knife. So, kag diri na consummate ang ining incidente nang him sa aton nga suspect. So far, na-consummate gid ang sexual abuse nga natabo. Wag gid ma'am upod ang biktima at the time sa matabong insidente. So, ang yan nga mga kaopdana, no, according sa aton nga investigador, sa pag-investigar niya, ang upod niya, no, ara sa babaw, sa nga puluyan, ag siya, ari sa dalom, nagtulog sa iya nga room. So, ang isa lang di ganit, no, nga na-notice natin kag anhambag sa investigador ta nga nagtulog siya, hindi safe ang room. So, open ang salas, kaya kwarto wala na lock. So, dali nag-take advantage ng atong suspect. Okay. So, why sa kasinggit, ma'am, sa itong tsimpo? So, according sa biktima na to, no, so helpless man kay may aligasyon pinpointed siya sang sundang, no, siya sang diglibipon, yung ating suspect nga 41 years old. So, after the incident, ma'am, anong masaron ka tikang mo sini, ma'am? So, after sa incident, no, so far na nantakop man siya in Sigida around 3:50 in the morning. Subong nga ginaproseso sa aton nga investigator on case ang processing sa affidavit taking, no, ang medical examination kag diri ginatunguhaan nga ma-file ang kaso nga rape against sa aton suspect. Why pa na ma'am nagwa medical records ng biktima so far? So wala pa, no. So in addition, no, ining aton suspect may ari ni siya nga pending case, no, sa dira man sa aton nga Station 1. Kag ang iyaning nga promulgation na himo naman kag apangatubag na sa probation, no, gin allowed siya for probation. Ang matabo, no, kasi probation ang iyan nga gin-servisyuhan subo sa iyang hatol siguro basi kung ma-revoke in reactionary. Anong niya previous case ni ma'am? So may ari na siya kaso nga murder, no, sa area ng Station 1, no. Under probation siya? Under probation siya, no. So i-report na naman ni Sikita ang incidente nga nasagot. Aksyon Brian, si Police Lieutenant Arlene Torendon, ang tagapamuno sa WCPD sa Bacolod City Police Office. May kaso rin nga murder mo. May agi na gali ni. Oo, ang suspect kaling kiti under provision siya. Tisiling ni Torendon na buwasaga siguro katuan nila ang parol ang provision para nga para ma-hold ni kag pangkiti makas ang yun nga pagka under provision eh. Yes, kay kon may under provision ka dapat hindi ka na maghimo sang kalakas
kalakasan bisan mamitik ka lang da sa upod mo kung amigo mo da. Dapat kini di kami mo sala agad, di ka naging mo sala repa. Rape pagid yan. Ang kung pila ka tuig ang sentensya sa iya, sang judge sa kaso yung murder, ti idugang pagin sa kaso yung rape da Nobel recommended ni mong. Nobel ni Manimuron, gini siya sa prisuan, may lang kung madala sa dason sa GCTA. Sa? GCTA. GCTA man? Ato lang good conduct ba lang? Pwede kayo magpagaon ni Presidente Rodrigo Duterte kung good ang imo nga performance sa prisuan. Kaya sa gali parol. Da parola dala ka sa GCTA. Oo. Ati ka basi ko magpastor sa Sauli eh. Basi mo na makasalbar sang kalag ito sa nagataba-daba nga kalayo to ni Satanas. Galing bisan pastor ba ko na mo nang himo ya? Sino pa masalbar si Mos naman? Galing kiti kung sabi may mga tao nga may pagbago makarok sa Brian sa kadugayon niya sa prisuhan mo. Kung sa bagay. Iba natin kapakabuot, gayno, so masasala bla. Way gid siya na minsar no? Bona no. Ini balang kwan bla good conduct time allowance sa Action Erect. Amo na siya. Kaya mo nawag-gawig pa nagaling Hindi na naguro si Digong Hindi na siya maglaom sina. Ang laoman niya nga mapatay sa prisuan. Ano na lang? Ay, sus ko nga mga tao. Hindi man yung mga tao, hindi man ta Diyos magkukupos parehas na po mga mga kaso, Black Sam Ryan, do ka ilinit blaw, no? Hindi man ta paras baba ko na muna kami nga mga bagay, pero mag-amo sining himuon mo do ka namin nagin man ton paparaso ng baba tay permi action. Kasi nga di ka ka mapatay ka na lang, no? Kaya kung mabuhi ka pa. Imagine mo. Mahalitan mo. Correct. Ginay action direct, hindi lang to yan 21-year-old na hilabtan niya, basi abal niya do ka okay to, mangita pagitabi iban be do, way matudakpan di. No. Mahal ka tinasik pa na station number 1, 1 hour after sa incident, dakop sila yun eh. Alain gin ba niya performance kung ka-birthday ka mo? No, why sa remitter birthday si Major Sidelaw? Palinong lid. Ate, kay Padimya. Sa mga belas lang. Kagapon, no? Gapon. Siguro ka celebrate bay ko gani, mo to gapon na galinupan yung mga balloons, lain man to gali. Di ba siguro masobra to, sir? Ari mga binagsumrayan. Panyapon na sir. Diyan, lagla ako muna nagsumrayan. Pag may ara, yawat pa man, no? Sino ginabi kita magbalibad sa grasya mo? Oo, basta grasya ka palapit sa imo, hindi mo na paglasirihan. Si Sir Sedelia, kuwala na yan, inang giyala na yan, Ginoo na nag-provide. Gani man na. Kakita mo tayo mayo pa ng karerya. May nanawago? Amo na na-action na. Amo na nasama, padala sa. Lahog na na, sir. Happy birthday na, sir. Happy birthday, belated sa imo, sir. Yes. Kahapon na. So, tara mo tayo kung anong resulta ni boss ang Kuan City Health Office sa pagkwa-examine sa biktima sa ginarigar rape ng tabo kay na sang kagahon. Ang ino kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Action Eric Pabaron report sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Perte klase tawon yan, no? May pending gali nga kaso, murder. Di boy, nasa pagadi kay kaso mo nakadalom pero gintagaan ka pansyansa nga makasuroy-suroy sa gwatan niyo. Action Firing Line. Galing kay naghimo kapag isang kalakasan, tiya mo na, ang dimalas mo pagid kay nadakpan kapag iya. Ti ara, ay sus ko nga mga tao, ay gidya kadudlaan. Action Firing Line. Listen, learn naman sa mga kababainhan naton, kabalo ka mo nga mga babae, ang attractive ni sila katama sa mga lalaki, Action Oliver mo. So dapat kung ara ka sa sunod sang puloyan mo, labi na gid kon gabi, make sure gid nga siradong pirtahan mo da. Bisan hindi lang mo nakabako ng pirtahan mo, basta masiradaan mo, may force pa nga matabo, makabatsyag ka pa, makadalagan ka pa ya. Sang sa open ang pirtahan mo, tapos ginahinay-hinay kakamang kapag tupa ito si mo, tutukan niya ka kutsilyo, armas kung ano nga patalom da. Hindi ka na nakasyagit na, masyagit ka, maduduan ta ka. Action Firing Line. Yung bayo ay kasyagit to. Why gid siya ka i-make ti araw may ara gid sang kwan gid may penetration gid according to Madam Torindon. Ti kaluluoy anyways why nagtapos dira indaya ang imo sini nga boss damlag bagon nga nahimuslan ka. Why natapos ang imo sini kalibutan dira padayon ka lang yapon sa mga handom sa kaugalingon mo. Action Firing Line. Paminsara lang isa na kadamgo, isa ka bangungot na ang inatabo sa imo nga paghimulos. Kag ang pinakamayo man diri although nga siyempre tapos ng paghimulos. Ang pinaka-okay dra kay nahatagan kay gilayon sa hustisya kay nadakpan ining suspitsado. Action Firing Line. Las 8:42 aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Pagbalik naton karon dugay-dugay parayonon tang aton sini balitaan diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay
Maayong gabi lang sa mga utod naton nga nagatutok yapon. George Gargasiran, nabasa ko na kay na. Deres dalom kita, no? Daligid lang. JM Lanes, Hirardino, maayong gabi Action Bray, patamyaw naman da kay Boards Mio. Sa barangay Manghanoy, La Castillana, naka-lockdown sila halong pirmi keep safe gid. Wow. Jose Moncaltorilla, Araman, Rime Villamarzo, naga-monitor man, nagalantaw subong live. Si Rod Apostol, ang subay may gabi, mangkot ko lang may requirements magkadto sa sagay nga naka-private. We don't know kung ang sagay subong nakabukas ang liga do stricto sila mo. Pero mas mayo gid may dala kada nga mga kun ano nga mga certificates abi, na? Alex Montesa, nami ni siya gisahon sa kamatis kag ilawig sa kahoy sang duldol, tingalon ipainom sa iya galon. Isa ka galon nga langgaw, Sir Bry. Akig-akig ang mga tawo. Grabe. Kapanulay sang rapist nami otdan ikog. Rona Roto, good evening Sir Bry, natamyaw kung gali ang family Roto sa Sitio Paho, Barangay Kabagnaan, La Castillana, watching live from Manila. Keep safe and God bless. Chita Hukaban, patamyaw happy birthday kay Uncle Dan Plaga sa Sipak Morsya. Salamat. Shirley Mandate, good evening Action Bry, medyo nakulbaan gid ko sa balita nga ina nga may gighimuslan kay ang bata ko 12:30 ang gwa sa Ubiquity call center dira sa barangay 35 nga puli, tani may mga tanod nga galibot kada gabi. Baw. Tani ngita sila tululugan nga lapit-lapit lang jutay sa ginaobrahan nila. Bibing Digia Bautista, naga-monitor man sa barangay 39 Lizares. Salamat gid. Jean Oisiser, Butcho Abasquez, Luquias. Good evening, Sombray. Nagahagimit la Carlota. Keep safe, everyone. Leonira Tarusan. Good evening, Sombray. Watching live at Barangay Alangilan via Facebook. Bert Hirapusco Caraballo. Good evening, Sombray. Monitor kami di sa Handumanan. Si Juan Mil, naga-monitor man sa Victorina Heights. Manolo Omitin. Watching from Casablanca, Morocco. Kapitan Ramon, Norman rather. Monitor sa Japan, good evening. Bray Hilo sa family Manville Tangob. Roth Kuzawa, naga-monitor man. Franco Villanueva Osorio, salamat gid. Jire Azero Araman, angay sa iya. Pakwan sa kanding. King-akig sa zero, halin sa barangay 35. Oh. Manyaki sa tricycle driver daw na no how. Ang topic mo, Sir Bry. Gapang rape abi. Naga-monitor man sa Chato Elise, Paranaque, Chakto kung magbasa. Victorio Happy, Hison, Deka Homes, Kabog, Gapaurok-urok, Ginpamati, Subong, salamat. Si Justin Gimiroy, Araman. Action Bry, good evening. So, for sure, Sir Bry, no mascara sa fest dira this month. Thank you watching from Roster, Minnesota. Why good? Wala mascara di subong. Las 8:46. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Norden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM,
Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Padayon ka mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. DTX 500 mga kaaksyon na gina-endorso naton sa inyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang Action Firing Line. Before kay-aksyon Marlon, hinavaya mga kaaksyon, mabasa kita dugang pagid nga mga mensahe. Action Bright, good evening. Monitor lang kami din sa Bago City. Salamat gid kay 9041. Action Bright, monitor kami din sa imong programa. Number 1 kadi sa La Castillana, si Yoyong ni A. Salamat gid Yoyong. Ali naman sa kay 8815. Action Bright, sa Banwas ang San Enrique, wala pulos ang panghimanwa. Wala ostisya kon pigado ka balaan nga nagapungko da. Ano to? Halin sa kay 1426 na naman Action Bry, Sinere Colmenares sa Bogado, bayan mo na kabalo siya lapas sa kinamatarong ang National ID System. Makita Bilog Pilipinas. Laragway mo i-post guro niya i-trace. Malain nga tao delikado. Ti mayo gani na ko ng mga malain nga mga tao madakpan sa paagi sining National ID System. Actually kung ining National ID System na discuss na before, way ka ginman dapat sa kalbaan action JM mo. Kung way ka kontra, way ka sala, kwan ka, ikaw isa ka tawo yang way malanggihimo sa katuntuhan, way ka gindapat sa kakulbaan diri. Pero kung mayara ka sa mga plano nga maitom, ati, kulbaan, kay dali ka matultulan kung tagadiin ka mo. Amo man ang pinakapunto dira. Action break kinanglan gihapon medical certificate kung magkadis kung halin ka sa Bacolod. Halin siya 6451. We don't know kung basin na left na to sang kadis blangilas sining kung regulations dito. Na? Good evening, tamyaw ko lang sa Maaw kay Kagawad Imbong Jocampo. Ang gatamyaw taga Purok Pinya. Sige. Malagid lang mga aksyon, suliton ko Bacolod today, may ara sang 6 na lang ka nag-positive, no? Good news ini para sa Tondri sa syudad sa Bacolod kay 6 na lang gid nag-positive sa Negros Occidental, 26. Gusto kita tani mag-interview from the city mga aksyon. Ina ba lang boss kit try naton malambot halin sa syudad. Ina ba lang the only person iya nga mo yung makahambal nga 6 na lang subong positive ta. May ara kita sang amo ni kadamo nga ara sa quarantine facility, may ara kita sa hospital nga amo sini, may ara kita sang home quarantine nga amo sini, ara sa isolation center amo ni. May amo kita ni kadamo nga na lockdown nga mga balay sa Bacolod. May amo tani nga barangay nga affected naman ni sa Bacolod. Amo nang ginapangita naton kung tani ni sa Bacolod no, para at least na plaster tabla. Firing Line. Sino pwede malambot naton diraman kay Kabalokay sa City Administrator ang ya damo ni sila katama ginapaminsar niya kadako sang poder nila mo na dapat may ara da sang spokesperson ng city no nga mula na dapat gining hambal para lang gid nga ma-update ang publiko no kay ti subong nagawat amat nubo ang numero sining kaso nga ini kinanglan nato ni update ang public para kampante man ta bisan ginagmay lang. Action Firing Line. Sige, alang-alang si Action Oliver, no problema. Kay din na kwan na. Okay lang Action Oliver. Sige, pawasan ta ni no ang kwan ang ining nasambit yang plastada sa Bacolod status ang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Now, sa Sabado, pati gayunon ang swab testing mga kaaksyon sa mga vendors. So may ara sang pila ka mga taga-vendors nga nagpagwa sa ila sining suporta. May aras la sang sulat nga naga-support sila sining nasambit iyang swab testing mga kaaksyon. May ara man sang dumanyo nagrally protesta nagligad sa pila ka mga merkado nga hindi pabor
sining nasambit iya nga swab testing nga ini. Tema solo sadya diri kay maga-issue iya sang market card. Ano tawag yan do something like that, ano? Nga amo ning gamiton sang nasambit iya nga persona nga ang card nagapamatuod nga na swab test na siya, no? Kag makabukas ini siya sang iya sini nga negosyo o kon balaligyaan sa din man nga merkado, 3 ka merkado diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Tidok kadamo sang hindi pabor si Vice Mayor Elcid Familiaran naglibot na gani sa mga public markets mo. Nagpatigayon sang hinunanon to inform, educate sa mga tao, pagpahangop kung ang pinaka-purpose sining nasambit iya nga si swab testing nga ini. No? I understand sa Burgos nagkanto na siya. Nagagwa gijay, no? Ang Bisel Caldi sang syudad. Sa nagliga daan mabatian ta sa tingog ni Familiaran. Labi na gito sa may mga ara pa sang medyo salawayon nga mga utod ta nga daw di magpati sa mga health protocols kadamo pa. Galuya man ang aton sining kwan mo. Ang aton sining chairman sang ITF diri sa Bacolod. Action firing line. Inabalang tanan-tanan ginahimo na tanan-tanan gina-ideyahan na para lagin ma-contain naton or mawat-amatan dula si COVID-19. May ara pa gyapon nagapadungol gid. Action firing line. Tibalantayan taning sa markets nga ini. After sa October 10, i-check ginato ni kung sin-auto ang way nagpaswab kung makabukas sila sa negosyo nila kung hindi. Matyagan kung di may kasi may kinagamo, palayo lang. Kiti palangabuhian ni Action Oliver sa tawo mo. Action firing line. Dira kaya nagapagakuha sa imo sinip panglabuyan pagkatapos kung may ka na pag swab test, iya di ka pwede maligya. Di ba sa magbagwild, ginakakulbaan ko niya, ginalantaw ko ng sitwasyon blang nga base magpinangakig ining iban nga vendors, dira? Kag kung anong himuon, bla ba hindi git? Action firing line. Pati kita na sa gobyerno, kay ining gobyerno, ginahimo subong sa gobyerno, para man sa aton tanan-tanan mo. Di kung kumayara, daya hindi mapaswab test da, ati sundon talang gihapon, kung ano ang rules and regulations nga ipatuban sang syudad. Action Brian Borden. Action firing line. Amo lang ginaguro nga aton gid nga sundon mga kaksyon para sigurado. Naga-monitor si Rimatrion sa country homes, no? Tamyaw lang kay Nanay Bibi, Beth Store, kag Mike Carbiliedo. Naga-monitor si Rimatrion. Naga-monitor man si Sir Raymond. Dalagi lang. Diri sa Piaka side. Si Alexander naga-monitor man sa Kawayan, sa barangay Yaw-Yaw Kawayan. Si Toto, Baby Zion, Jonafe Manzan, kag Tigbaw family. Nagapamati gid sa mga Saksyon Radio Bacolod. Salamat gid ra sa inyo mga kaksyon. Action firing line. Sige, kay kung may oras pa kung tani tawagan tani aton concern nga person regarding sining swab test ngayon. Kung ano nakapreparado ang aton sining mga vendors, kung ano nakasigurado ang preparation sa aton sining syudad, kay ti damo-damo ni sila mo, ha? So expect taron naton ini after sang swabbing sining mga vendors nga magdamo-damo naman yung magpositive. Pero nagapangamuyo takon nga kung pwede lang waay sang magpositive. Action firing line. Kay kon tapos ang taga-vendors nga jutay nagpositive, meaning nagaamat-amat na contain gid man si COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. And dapat maging happy kita sa pagkooperar naton kay nga nagahilapit na ang Disyembre, ang bulan nga dira mismo mga kaksyon. Kinabalang medyo nagakuti-kutitap gid ang aton sining kaugalingon, gakalipay gid kita kiti ang bulan bala nga ginatawag nga daw bugana kun tani na mo. Dira ang hiwat-hiwat, party diri, party didto, ti kabay pa nga matigayon tayo ni. Action firing line. Dito sa probinsya sang Iloilo, sa Iloilo Action Oliver, bisan nga mo ning sitwasyon ta, nagpamutang sila gyapon Action Oliver yung mga stars sa mga poste nila to. Tani diri sa Bacolod mamutang man, no? Para ma-feel na naton gyapon blayang spirito sang Christmas blaw, no?
sa mga banwa kag syudad diri sa Negros, bisan may COVID-19 pamutang ng tagyapon Christmas lights na, no? Total hindi man mag-involve sa distancing dira o kon ginutok sa mga tao, di ba? Action firing line. Ipakita lang yapon nga despite sining pagtilaw nga ginatubang naton subong, kag nagalaom kita nga dason nga mga bulan mayara na sang bakuna ini according sa World Health Organization. Amat-amato naton ini plastar tanan-tanan para makabangon ang ekonomiya. Mga ka-action. Gina-endorso naton sa inyo ang may makatao pa. Together we are being called to make a future world. The test we face is for us to prove that we can heal. Wala kita sa higo pang oras maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Oy 78 dias na nabilin kag Pasko na. 85 dias na nabilin kag bagong tuig na 2021. Naghinugyaw kita dason nga mga inadlaw kun wala na si COVID-19. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gina. Maghilibati tabwas sa mga yapon ng istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. 9 Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,